isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, Pitsa 3 na bulan sa Disyembre, tuig 2019. 22 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 29 dias na lang ang nabilin sa tuig 2019. Saylo na kita sa tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo ang konsentrasyon naton sa sininga mga tinion ang bagyong si Tisoy. Purtino, mga 400 ka mga biyahe Sangpal, Sibupak, pag-iban pa sa eroplano ginkanselar bangod sining mabaskog nga bagyong si Tisoy. Nagdeklarar na ang halos madamo nga mga kaprobinsyanan untat klase in preparation sining bagyong si Tisoy. Kabay pa nga hindi la sa lubos makahalit sa pungsod Pilipinas. Angot sini, pakigangutan naton si Executive Assistant Jomari Vargas. Pamangkuton ta siya, kamusta ang preparasyon sa akon pagpati, gakapo ko din nagsapol sila, upod kay Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, liga ng mga barangay, kag subungman ang pila naton ka mga pursa sa kapulisan in preparation sining bagyong si Tisoy. Amo man ang ginhimo sang probinsya. Ang probinsya kag syudad sa Bacolod preparado ya. Pananglitan manghalit gid man si Tisoy. Subong sa palibot kanay-kanay pa ang panahon apang amugin na iyang bagyo kung mabaskog. Siling mo daw hindi kapatay kandila pero balantayan. Amo inang rason ko nga nagdeklarar na ang syudad sa Bacolod wala klase. No? Wala klase hasta lang sa senior high school. Kay signal numero 2 mo ang pila kabahin sang probinsya, hindi man pwede nga ikansilar mong klase sang mga kolehiyo. Kay bante may ara ina mando ya ang Executive Order 66 bala sang gobyerno nasyonal nga tubtob lang sa high school ang suspensyon kon signal numero 2 kita. Kag kung mag-abot na sa signal numero 3 inaya tanan halin sa idalom pakadto sa ibabaw bulutuan pribado kaman o kon pampubliko wala inaya klase. Kay bangod signal number 1 na pila kabahin sang Negros kag signal number 2 hasta lang sa high school. Pinapakigangutan naton si Executive Assistant Jomari Vargas mga balita kamusta na ang preparasyon sa syudad sang Bacolod. Sir Morning. Hello, Fred. May nga. Kamusta, sir? Gintawgan ta ka? Kay kahapo ko din, nakasugilanon kita. Oo. Siling ko, daw ikaw gid ang makahatag sang signal sa Bacolod sa mga opisyal na dapat i-cancel gid ang mga klase. Sir, kamusta ang pananaw mo sining bagyong si Tisoy? Well, daw siguro, amotong lang tanang ko, gapon during the meeting, Fred, nga daw basit may good news, bad news lang nga type. Daw subong daw good news, no? Oo, damayo, ha? Kaya ang si Tisoy, imbes niya mag-riktada, daw lumapanaog sa gagabi, nagsaka siya, Fred. Oo. Nagpagtupaya da sa between sa Northern Samar kag Bicol area. Daw piniktosan siya, Fred, sumaka siya gamay. Mm-hmm. Kag nagriktado siya sa kakajutay, so halos may kabatsyag sing mabagyo nga panahon nila kagabi. Kasi alam taon namon, mga around 11 to 2, amotong critical mo, pagtupay, gid bali, sulod sining duwa ka isla ngayon nga posible makatuga sing dako, laing itsimpo sa aton, but pasalamat kita, daw wise agad yan,
Ang buot silingon, sir, daw medyo gingrasyahan naman kita. Yung grasya naman kita. Oo. So, kay Moto Hambal nga, calm before the storm daw, calm kita guroya. Kay storm niya going towards Romblon area sa buong friend. Do ginadibuinas, gid sir, Bacolod, no? Do Kag Negros. So, si pati ako, masintod po lauro daw, at least happy na lang ko nga, daway kita yung matamaan gid. O, pero hindi kita magsalig. Tamo gani man. Pero ang ulan na tiara, ulo ay patrapred mapapanaog sa signal number 2, at tagya po sa signal number 2. Oo. Signal number 2, ara gyapon. Ara gyapon. So, gapabilin ang mando sa alkalde nga ula klase hasta senior high school. Hasta senior high school, oh. Hasta lang ni karong adlaw, buwas pa. Hindi, depende. Nefred kiti kung di papanaog ni sing dulaon na si pag-asa ng signal. Di kung may mo sa 1, preschool na lang guro ang may klase, balik naman up to high school ya. Mhm. Pero pananglitan nga nag-igo giman siya, Bacolod ya, preparado gid. Taway na preparado na pinin pa sing isa kadlaw, Fred. So, at least nakaton may na preparahan mo. No? Mo lang kita, bigyan respondihan ka po na ito na stranded nga po sa Irobla sa Pantalan. Oo. Ato, cinta na lang bilhin to sa ila. Kinala na mo sa itisip, pinakaon, pinatulog, kuhan dito, pinatintera na eh. So, ang preparahan ta, sir, ining medyo mamulumadlos nga angin kag mabunok nga ulan. Well, hindi naging masyado ni Fred compared sa itong na-expect namon kahapon. No? At least we're hoping nga daw cloudy kay jutay nga ulan na lang ni. Oho. So, thank you, gid. Ang gindala mo mayong balita, mayong nga balita para sa Negros kag syudad sa Bacolod, no? Mayo gid kag salamat gid sa mayong balita, sir. Kag good morning. Salamat sa imo panahon. Okay, sige. So, mayong balita, no? Gindala ni Executive Assistant Jomari Vargas. Ay, Diyos ko, salamat gid. Sumaka siya. So, ang silingon, kung makabatya giman kita, ulan kag hangin. Kabay pa nga, hindi tuman kabaskog. Inakaluyan gid, ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aber, tangla kamo kadali sa langit, ikotib-kotib ang bibig, pasalamat nga bisan paano naluwas naman kita. Sining mabaskog nga bagyong si Tisoy. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:49 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Uyag kang mag-loan, dasig ang proseso, nubo ang saka sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, agricultural loan, parehos ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehos ang construction kag renovation. Federal lending ang Floor, Carmen Building, Lesares Avenue, Bacolod City. May ara sa satellite nga opisina dira sa Toslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Ding Corporation bala. May ara man sa corner Yongke, sa Kalimabini, Alisay City. Lona, now na. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 54, Gabagyo, may sunog dira sa syudad sang La Carlota. Aber, pasudlon ta ang report sa sininga mga tinion ni Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. Aksyon Percival, morning, go ahead. Kamusta? Good morning, Action Fred. Ari kita subong sa evacuation center. Ang sunog kagina natabo mga alas 2 ang kaagahon, sige sinigid lamang aga. So ang mga pamilya Action Fred ari karon sa evacuation center. So nakita naton didto ang sistema sa mga puluyan, ang puluyan nga gintupok sang kalayo nga wala gid sang nabilin. Ang initial nga investigation kag report sang aton Bureau of Fire sang La Carlota, 5 pero ang partial damage 3 ka puluyan natupok gid sang kalayo. Aksyon Percival. Yes sir. Diin ang lugar sa La Carlota? Ang sunog na tabo dira sa Mabini corner Yongke Street sa siyudad sang La Carlota, lapit dire bala sa Bulangan, pagkadto sa Maya Caridad. Ano oras na palong ang kalayo? Ang oras nga napalong sa kalayo mga alas 4 na sa aga. So nagsugod sa alas 2, napalong alas 4. Alas 2, oo. Ang mga puluyan Action Fred, human ini sa mga light material, kawayan, nipa, kaga plywood. So madali kaga dasig ang paglamon sang among kalayo sa among mga puluyan tungod ini light material. Kaga mayo lang nga swerte kay wala sang hangin, kay kung may hangin Action Fred damo gambal nga badamo gid sang puluyan ang naglalastra. Tungod ini ang sistema di Action Fred sa nakita naton nga ang katupad sini nga mga puloy nasunugan
nagadikit-dikit ang mga pamalay diri. So ang mga tag-iya sang among nasunugan ari diri sa evacuation shelter, ari ang aton nga mga initial nga mga ngalan nga na butang sang aton diri nga mga katapo sang siyudad sang La Carlota. Ang una diri si Gillian Flor Inocencia. Ang ikaduha diri Tabordo Audria. Ikatatlo si Terry Ricky kag si Jube mag-asawa ni. Ang ikaapat si Arza Roelio. Ang ikalima sa Bordo Bonnie John, kag ang ikaanom si Sandoval Ginilin. Ang ikapito si Tabordo George Mark, kag si Elio Andrea. Ini sila ang pito kag ang ikawalo ato ini sa ilang mga himata. Dito sila ang nagatiner. Pero ini ang alin sa nauna kag ang ikaanom nga pamilya ari karon ginaakupar sang evacuation shelter ginpadala diri sang aton pinalangga nga mayor agud to nga makumudar ang ila kinahanglanon. Action Percival. Naton wala. Yes sir. Alas 2 nagsugod ang kalayo. Wala sang nahalitan sining mga pamilya. So ang wala gid sang casualty so kun nga mga napilasan sa amo nga sunog kay pagkakita nila nga nagdaba-daba ang kalayo, nagguluwa sila sa ilang puloyan, nagguluwa sa dalan kag nagbulig panghakot tubig kag nagbasya amo to dayon nakaresponde ang Bureau of Fire sa La Carlota kag sang fire truckman sang Roxol diri sa siyudad sang La Carlota nagbulig palong sang kalayo. Action Fred. Action Percival. Action Yes, sir. Percival. Yes sir, yes sir. Karon sa Oktobala kay wala pa man masumagi kon pilang kalitan, kuada kon pilang halit kag ibalik karon ang report. Okay. So ang mga information kag mga data karon nga makuha naton mabatian sa pila ka public affairs program sang Action Radio Bacolod. Direktamente kita nga naga-live report diri sa siyudad sang La Carlota para sa second portion sang balita sa Action Radio. Una sa balita, una sa Action. Action Percival Villamor naga-report sa Bacolod. Action Radio. Alas 6:59, may bagyo pro. Ay, may sunog pa sa siyudad sang La Carlota. Thank you, Gid. Kay Action Percival Villamor sang La Carlota. Diri kita ang Jensons Philippines Incorporated nahamtang sa ATT Building, St. Vincent Road sa Barangay Tangob nagapahibalo sa ila second bloodletting activity dugo mo kabuhi ko 2019. Hiwaton ini sa Bacolod Living Water Christian Fellowship across lang sang GPI nga opisina. St. Vincent Road, Tangob. Hiwaton ini Disyembre 7, alas 8 sang aga, tubtob, alas 12 sang ugto. Ang among bloodletting patigayunon sang Philippine National Red Cross. Pakwa tadugo para madabo sang kabuhi ang maluwas. Action Radio Philippine Standard Time, Last City. Balik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na naglito San Santon Pass Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 4 na para sa kompleto nga management sa inyo liver detox mag DT detoxifying compound ini nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga aktibo ini siya nga panakot, phytochemical antioxidant para nga luwason kamo sa kanser o hubag sa atay. Nagapanubo sang inyo blood sugar kag kolesterol. So di magkalipat adlaw-adlaw nga tanan kinanglan pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 5 kadibuinas ato no? Kadibuinas. Porte ka baskog sini bagyo mo. Di ka kita yang ang sentro ya sini 155 kilometro tagsa ka oras malapit sa sentro ang kabaskugon niya, ang pagbadlo siya, 235 kilometro tagsa ka oras, porte kabaskog. Kinakaluyan gid ang probinsya kag syudad sa Bacolod, naguyang ang bagyong si Tisoy. Pero sa iban nga probinsya, nagbalbal gid ini siya. Nagsaka-saka ini siya nga daw naluwas kita sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Daw kanami Batyago no? Pasalamat kita dito sa ibabaw ho. Bisan paano, halin sang una,
daw wala yagid ginpatamaan iyang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amo ni kabaskog sang bagyo, nagapasaka na siya kag posible makabatyag yung kita sa pagtupa sa ulan pagbulumadlos, pero daw safe na kita kon halit sang tisoy ang pagahambalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:12 na. Happy birthday gali kay Kenneth Taganile. Kay Kenneth Taganile, kadlawan niya karong adlaw sang Kenneth Construction. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.